So, one time, may isa ka ba na nga arang niya barkada sa ilang balay. No? Samtang nag-istoryahanay sila, kag nagachika-chika, sila niya sa iya mga barkada, pre, kabalo ka mo nga ako di nga hari sa balay, kay tagsa namon, mag-away ni Mrs. Galuhod sa permi sa akon. Na-overheard sa iya nga asawa, no? Nga to sa kusina. Dayon nagsabat ang iya asawa, "Oo, galuluhod ko pangita sa iya kay pertiya nga panago sa dalom kama." No? So, my dear brothers, today or tomorrow is the solemnity of Christ the King. So, once again, Jesus is reminding us that He and He alone is our King. No? Kaya damo sa aton mga utod who consider themselves or ourselves as kings, no? Gusto nila mangin hari, no? Or they act as wannabe kings, no? Mga gusto nila bla magpari-hari, no? Damo man sa aton gusto mag-hari, no? That's why kung ara sila sa gahom kag sa authority, no, ginagamit din ilang nga poder. Remember, power is temporary. Stay humble. No? Una sa power is temporary. No? That's why, iskin sino pa nga hari o presidente, sa pilakadlaw, madula man nila gahom. No? Subong lang na sila isog. Matapos sila term, wala naman na. No? Mga naganipisa kung ganitulong mula sa mga barangay kapitan, mga mayor, mga gobernador, mga baka na lang sa mga dula. Pero kami naman. No? Diba? Diba, no? Mga baka doon, nakadaog lang barangay kapitan, do si kaput-put. No? Do si una do yun. May haragin na yung mga tao nga muna, no? Na class president lang doon sa Tikalo na. No? Tiyan mo na mga utot. Tandaan natin, when the judgment day comes, no? When Jesus comes as King, seated on His glorious throne, we will be judged accordingly. Not on our kilometric prayers. No? Grabe nga pangamuyo, no? Hindi kita pag-judge according kung plasimbata, palapangamuyo ta, guwapo ka, kagwapa, laway ko, kaglaway ka, no? Kung ano kadamo kwarta mo sa bangko, ano kalapad sa sinda mo, ano kalapad punong mo, no? Or ano man da ang imo nga status sa kabuhi. I-judge kita according to our deeds sa aton nga binuhatan. Kaya pwede man lang nayapla mga muyo, kakagplasimba ka, pero wala ka huya. No? Traidor ka, batasan. Dalok-dalok ka gyapon. No? Sige ka simba, sige ka pangamuyo, pero damo ka inustisya nga ginahimo sa imo, employee. Wala mo ginagaan, SSS, PhilHealth, no? Pag-ibig, ti inustisya na ginapigos mo, gina-exploit mo, na tapos grabe ka mga muyo, Ave Maria. No? Damo ko na kilala, bala, kabuda mo traigo ko mo. No? Amo na yung miskin imol, ang miskin, hindi ka maging banggaranon, nga negosyante, no? I-secure mo gid na niya sa ila, sa imo empleyado. No? Kay ti ila man ang security mo, ang SSS. No, tidira kita i-judge. Kung pare ko, i-judge mo ko kung nag-traidor ko klase pare o nula huya, no? Kaya mo man ginakulbaan ko, no? Amo na ablas ang una, alin pa ko sa seminarista, kay katalakan na abla kisa sa mga imol na abla nga pangayo-ngayo, kagadala resita, gadala na abla, no? Tapos gaan mo, pagka dugay-dugay kita mo ara sa igadalan, gayo inom na whiskey. Gusto nga tungit sila sa gadala, no?
Kisa kung magpalapit naman sila sa imo liwat, yung mga ayo, lumainit ulo mo, no? Pero kabalo ka mo ko nung hambal ngayon sa ako niya, paris ko sa muna, ni Father Arman, hambal ya, doy, miskin kabalo ka na nga ginahinto ka na nila, tagai lang. Kay kalain pamatian, tagai lang miskin 20, pulo, no? Kay kalain pamatian, hambalon ka, pari ka, dalok-dalok ka, dahil hindi ka bayad. No? Namihan mo, bala ko dalok-dalok, no? Lain, no? Imatag na lang ka no? Tagang mo na lang. At least, pasalamatan pa ka, no? Hambalon ka pa rin niya. Father Pots yan, migo ko na yan. Gaang ko 20 ya? Diba? Ito mayo pa, no? Tingnan mo na sa mga utod ng luyag sa Ginoo sa aton. Kaya nga man, we will be judged by our good deeds of what we have done to one another. Kung may ara, mga bulig sa imo, o kung may nakita ka nga bululigan, then, opportunity na. No? That is opportunity. Hindi mo pagkabigon nga sabad, nga ginamulis siya ka pirmi, bala? Hulaman ka bugas, hulaman ka sudan, no? Pero, sa labton mo man sa Diyos, kung gahulam ka, nangutang ka, nga wala mo man ginbayran, no? Kauluya mo na, no? Kay kalaway, ngayon ang ginhulam mo, ginpangabudlayan niya man na, no? Tapos ikaw ya, nagpagwapa ka lang, tapos sakoy mo grocery, tapos imo utang, yung kalimtan mo na, ngayon sukton ka, mangaway ka, impas ang utang, no? Niyara ko na yung mga kilala, nga mahibi-hibi sa tubangan mo, manghulam kwarta, pagbalik ya, pagkita na yung riwat, nakariband ng buhok, wala huya. Kagay ka muna, no? Binutangan ka, pagkatapos pagpuli niya, may dala sa Krispy Kreme. Ikaw galing, nagmantiner ka lang to, tinanong ko saging. No? Kayawan ka, tipid-tipid, kagipit-ipit, no? Katalaka. No? Pero sige lang, no? Importante, may merito kita sa langit, no? Kaya nga man, if you read carefully the parable of the last judgment sa aton nga gospel, you will notice that our judgment will not depend on this, no, sa atong kaalam, what I have said, no, kundi how much have we done or not done for people in need, no? Kung kaisa ga pabulag-bulag ka, no, inabalang guilty mo ko da, muna nga kisa sa akong salakyan daw grocery store man, no, joke, no, may McDonald's nga kape, wala ko ginainom, kaya kung may manuktok, yung mo lang na ako, no? Kaya dalaway sa value meal, no? May mga biskwit, may mga biskwit na, may mga kalamay, kape, no? Sa likod, may mga habon, may mumpo man. Para kung may mga ayaw mumpo, titagaan ko no? Wala? Kaya kisa, wala ako gatag kwarta. Amo na lang akong ginahatag, no? Kag may bayo, manda. Mga nagmit mo na nga bayo ang sasalakyan ko. Kaya kung wala bayo, ginahatag ko na lang, no? Pati ka na, kaya kung mabasa ko sa balhas bala, no? Pero kung may ara talaga ay ginahatag ko man, no? Kaya kisa guilty mo ko sa amon mo, no? Ubo ako, kagula mo ko ginpabayuan, basi sukton ko sa Ginoo, kung mapatay ko, no? Kaya mo na, ang basang Ginoo, kung ginhimo ta, ang ginapaabot niya sa aton, ginpakaon ta ang ginagutom, amunin ka namin isang pandemya, kaya nga aman, tinggaan kita opportunity sa Ginoo na makabawi kita sa tanan-tanan. No? Kaya after all, if we try to reflect, hindi man na natin tanan madala, no? No? Sa parehas plus ang pagsugod-sugod gid sa COVID, di ba ang mga malahalon mo to nga bayo, wala na pulos, no? Kaya pangbalay ka na lang, kay stay at home ka. Ang mga alahas mo, no? Kung pala bakal ka bala alahas, kabalo ka kung ano ka, nag-contribute ka man sa illegal mining kag pagguba sang kabukiran. Tuod na iya, kita nyo, wala ko pangalahas. No? Kaya nga man, hindi kuluyag,
nga basi sukton man ko nga isa sa mga contributor sang pagguba sa aton nga bukid. No? Amo na gani kakita mo sa Facebook kung sinong ginbaso ni Duterte sang baha. Ang mga imol sa squatter nga ang ila ginagamit patindog balay kahoy. Balya sila gid na ang may sala nga kalbo ang bukid. Ang mga imol. No, kay ila balay hindi simentado, kahoy. Di sila na nagpangutod sa kahoy sa bukid. Hello. No? Sige lang. Hindi mo ko maka-judge sa iya, pero ti siya na nabahala dahil no. Lapit na lang sa daan mapatay bay kay may cancer sa nga. Ti sa edad di man iya sa pre-departure area, ti bahala na da sa magatubang sa Ginoo nga yahukom no. Kung sa diin sa mapustahan ay taguro ay sa wala akong sa tuo sa no. I hope sa tuo lang sa no. Nang sa ulihi bala may nulsol man sila no. No? After all, kung mapatay tatanan, hindi man naton madala. Pag ano pagid, luyag sa Ginoo sa aton at ipanon taman ang mga utod naton nga nagamasakit. Unahon tabi for example na lang gid sa aton panimalay. Ginatipan mo blay mo mama kag papa kung magmasakit ang imo utod nga laon. Ginatipan mo man. Kay sila ni ang mga makaluluoy mo. No? May arayban nga mga bata ka mga wala huya. Kapinangsot, gabinaho lang ila nanay tatay. No? Kay nga aman, wala nila ginasibinan. Wala nila ginalimpyuhan. Tikapin pa kong bed ridden. Ti ang mga pila sa likod, nakabaho sang pilas sang nakna, no? Ha? Ti kung hindi mo na pagatipan nun, anong gwa sina gabinaho, no? Ti sukton di kita sang Ginoo. Amo nang iba ni mga bata bala, hindi lang sila magsala-sala sa akon niya pakadtuan ko nila pag magsikol. Diyon ang sitwasyon sang ginapasikulan, daw chocolate, ang punda sang ulunan, ang habol, daw duta, ang kulor, no? Diyon ang kalanaan, gabagtik, ang mumho, ang ginapaimnan, ginalumutan, ang gagarhom na blang mineral water. Nakita na ka mo na? Ako yung damon ako na nakita, no? Kapin pa kong na-amputate bala, no? Ang ay, gainit ang ulo ko, no? Hindi kayo flashback bala. So, ilang lang na-amputate. Kapin pa laon ang utod bala. Ti diabetic, ginutod ang tiil. Ti haluso na maka-dressing bala sang yang pilas, no? Excuse lang, kinauloran. No? No, mamuyayaw ko mo. No? Bako, lagi duyami ng mga utod ay, no? Sang grosogid, sang tupad balay nga chismosa, Ilya Father, sang buhi pa na asang maayo, pa na blang obra, grabe man na sila magatipan sa iya, sang wala na obra, pinabayaan na nila. No? Ito yun pagkapatay, mapinalumbaanay man sila kwa. Sang ano, sang death certificate sa munisipyo, kaya mapalumba sila, kwa, lamsam kag burial sa SSS. Dayon worse man, ang ibang nga kabataan, buhi kailan nanay kag tatay, ginapahog nila. Dala di mo ATM sa pensyon mo. Kaya ako ma-withdraw. No, sila kakuha sang pensyon. Dayon ang balon lang nila. Kung makakik nila nanay kag tatay, biti ano na yapon gaston. Di ko magmasakit kasi no magasto sa imo ako mangyapon. Dala lang di, no, di ba? Na damo niya gareklamo sa akon yung mga tigulang. Diri sa Sarabia wala pa. Pero sa Murcia, damo. Sa chismoso ko mo. Nakadto ko sa merkado, sa kapihan, sa mga terminal, no? Hindi lang ko makita, no? Damo ko yung sa mga sasapa na bala, may bubon-bubon, nagapanglabada, nagakadto, makunadakag magpumati, no? Kaya namian ko na niya, mga una-una, no? Muna nga ako dito, chismis sa kada barangay. No? Namo na sa gamba na sila, pero ngamba ko kaisa. Pabay, ida nay, tay, basi mauna pa na sa patay si mo. Kundi ikaw man makaangkon sa niya SSS. No?
ba? Balos ko. Di ba? Kaya mo na ang luyag sa Ginoo. Ano pagid? Bisitahan taman ang atong mga utod nga priso. Gabisita makamo sa inyo, pamilya, utod, o kung friend, nga na priso. Ako sa seminarista ko, nakulbaan ko mag-prison ministry bala sa laki, kaysa mga pelikula na lang nga natawan. Hindi gali. Namin mag-prison ministry sa mga laki. Although nga tika mga baho sa ila, sa mga lalaki bala, baho magkita sila mo, na ay tika tamaan bala ka crowded sa prisuhan, laban ang kaso 9165. Tulong nung 9165, drugs, bla? Ka mga buot na sila actually, damo ka man matunan sila ng mga insights, Kagang namin sa babae, kay mga tinlo. Ngamot yung laban naman to kaso, man 91 kag stapa, bligya drugs kag stapa, mga wala kabayad la, mga panginto, bisitahan ka sila, miskin kontrata sila. Kay ti part na mo nang gusto sang Ginoo. Diri sa Bacolod, ang classmate namon nga kapriso, ginakatuan na namon. Kag ginambalan, masuyok ka pa. Wala ka pa nag-graduate, kaling pa sa muna sa college, sige kagapon suyok mo. Kaya mo na mga utod, amo nang luyag sang Ginoo sa aton. Para at least, kung magkarisa, sa tuog kita, kag magasiling siya, dali-diri, receive my reward. Kag batuna ang kalipay nga wala sing katapusan. Kaya kung hindi gani, dito kita sa eternal punishment nga mo ang impyerno. Kulbaan man ka mo. Hindi pa man sa maabot subong ita kabalo, pero pihugit nga mapatay ta. Hindi man ta makaabot sang second coming nga buhi kita in our lifetime, sigurado gid kita nga mapatay kita. Hindi naman ta kabalo kung saan, pero pihugit nga mapatay ta. Kaya mo nang wala naton mapaktan, himuon na ni naton. Kay kalaway, naambalan ka sang Diyos, dito ka sa kalayo sang impyerno, kay dalok-dalok ka, kag sungak-sungak ka. Hindi pa gali, guro mo pa impyerno tungod sa ngimo, nga pagkachismusa, kagalibokira. Ang mga blankisa, ang ako na ang gidbayad sa mga sala, muna, kapaninguha gid ko, nga makabulig ko, mga bulig ko sa mga imol pa eskwela, miskin allowance lang, o kung sino madang mabuligan ko, makitaan ko nga masarangan ko man bala. Nga hindi niya sila nga one time, kung di na bala ang buligan mo siya nga kabalungan sa mga buhi mga tamatan bala. Kaya basi ko mapatay ko ito kabalo. Kapimpasang sa morsya ko sa una. Kabalo basi ko mahiga tiniruhay ito nga NPA, kag military, kag ara kami kalabay, kag maiguan ko sang bala, kag mapatay ko. Hindi, at least, hindi man tamakulbaan sa kalayo sa impyerno. Pirmi ko daan niya kapabukid. Pay ko kabalo, basi malumos ko sa suba. Kaya hindi ko daan kabalo maglangoy. Muna gagapangonpisar ko. Pag sakay ko aeroplano, gagapangonpisar ko dayon. Kaya basi makras ang aeroplano. Pay ko kabalo mo. Kapin pa pag masakit ko, bawsos, dito ko gid na kunambalan niya. Wala giligli-pulos ang tanan, Kung pamatyagan mo, mapatay ka na bala, lumamba ka na lang din. Mas importante, gigyapon ang health. Hindi na mo ma-appreciate, hindi ko makagi ka masakit bala nga grabe. Ma-appreciate mo ang good health. Yun, bali wala na si mo, tanan-tanan. Mamba ka na lang, Lord, paayuha lang ko, bala kayo mabawi, di ko mapakabuot, di ko. Kaya mo na nga pakabuot na di ko, nang hindi na ko magpasaway kay Lord. Amo na nga mapisa na ko. Amo na nga sa amat-amat, ambal ko, buhin-buhinan ko ng mga sala ko, Lord. Kag mabawi ako bulig. Kaya kisa, doga ka konsensya ko bala tuod. Ngayon na lang pari ka, pero lain-lain ka sulad simo pa sa akon. Di kaya kisa, hindi ko manabing madula, di ngayon na lang
ang kundi ang ng mga hilig ara paglahaw, no? Nanian ko mag-amuna, no? Hindi man gid mga immoral, kundi sa mga pangkalibutanon dalayaw, no? Pero ginapamanandungan na kagila pangamunyuan. Lord, kabay pa sa pila ka adlaw maghari lagi sa akon tagipusoon. Na ikaw lang gid sa akon tagipusoon bala. Kay kitikis kaagaw-agaw man mo the kingdom of God and the kingdom of kalibutan. Ang ara ka sa akon tagipusoon. Diba mo na kisa sa ato, no? Yan na. So kabay pa pilion gid naton ang ginarian sang Dios. Although nga wala ya kita gina-assure sang comfort, sang wealth, but He assures us heaven, no? So kabay pa. Let us all stand and let us profess our faith. I believe in